Mag-abyan nga ginapasunik gabunan nga snatcher kag motor napper pagid ha. Dakob sa kablisan. Otoridad ginaayang pang duha matapos anaya sang replika nga armas sutha. Yaring balita nga aton gintutukan. Iya gina mo ginayalawas oh. Wala tatangwal dati sang biktima nga si Iris. Aguni pa utwas ang iya kaugot sa sini nga duha ka lalaki nga napasuni nagtaban sa iya bag nga mayunod nga kapin 17,000 pesos ang tinalikdan ni Julio. Halin ini sa ospital kag sa nakaplastar na sa tricycle. Gulpiada nga gintapikhan sa duha ka lalaki nga nakamotor. Dalataban sa iya mga pagkabutang. Nakuyapan ko bala. Sang gini mo actually ginlagas pa na siya namon sang manghud kuya eh. Kay dira siya nagsulod sa may bangga babuyan da nga pasikot-sikot da sa may Villamonte da sa may home site da. Na-identify ko iya body. Si Iris sa isa lang sa mga nabiktima sang mag-abyan nga Reggie Lambrea kag Jay Garcia, lunsay 42 anyos. Nagkilalahay ang duha sa presuhan sa Handumanan kag sa nakagwa naghugpong pwersa agod mang snatch, mangawat motor kag mamahog sa mga dalanon sang Bacolod. Kahapon, ginlaod sila sang intel team sa Police Station 1. Nanaya pa sila sang peking armas uthang nga human sa plastic. Sa pagpati nga mapuhag ang kapulisan. Sa baylo, wala sila ginutatan tubtob nagpukutay sa corner San Juan, Luzuriaga. Gapang snatch ni sila sa mga pasahero sang tricycle, jeep, kag mga galakat. Big time nga mga kawatan ng duha bangod sakay sila sa tag 200,000 pesos nga motor. Nakuha sila posisyon ang mga bag, ID, passport, wallet. Nga sa naplastar na, kabos sa isa ka na mesa. Madamo na ang nabiktima sa duha sunod sa otoridad lakip na diri ang isa ka abogada, hospital staff, kag may nabiktima pa nga matuod na balik ang kahita pero ang unod nga 70,000 pesos nga kwarta nadala sa gid. Gabot armas. Din gitayaan mga operatives ka mo pag ito naglautan na gid hasta nakalampot diri sa may San Juan Luzuriaga. Din natumba tong motor kag gadinalagan ni sila duha. Apang ang mag-abyan, deny to death. No comment sa natabo. Kagpas ko sa interview. Dala pa nagunago sa kamera. Para sa kapulisan, dako ang kadalagan. Nga nadakpan ang mag-abyan, ilabi na. Nga puwerte man kunong ila practice. Agon ma-perfect ang abilidad sa maabot nga Mascara Festival. O Bagyering Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.